Sa imbo kada pa lamang nga linya sa opening statement ni Iloilo 3rd District Representative kag House Prosecutor Lawrence Noy Defensor kahapon, gilayo na nga nag-object ang Defense Counsel nga si Attorney Carlo Narvasa. Naghingyo naman si Defensor nga patapuson siya anay sa iya nga manifestation bangod suno sa iya hindi man siya magsabad kung ang defense na ang maghambal. Gininsister naman ni Narvasa nga hindi nagakaigo ang speech ni Defensor kagintawag sini nga narrative sa baylo nga magpresentar kun tani sang witness. Ginpresentar ni Defensor ang iya manifestation sa pagsugod sang hearing para sa Article 4 sang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Ang Article 4 kabombo na galakip sa mga akusasyon nga nagapatuhoy sa ginahambal nga plano sa pagpapatay kag pag-inganyo sang sedisyon. Base sa Articles of Impeachment, ginakusahan si Duterte sang high crimes matapos ang iya pahayag nga nagkuha siya sang tawo nga pananglitan kung may matabo sa iya, may nakontak na siya agud patyon man si President Bongbong Marcos, si First Lady Liza Marcos, kag si Anay House Speaker Martin Romualdez. Yari ang imbokada sa opening statement ni Representative Defensor. Noong ika-22 ng Hunyo 2026, nagulat at nagdalamhati ang buong bansa sa pamamaril sa isang paaralan. Sorry, excuse me. Your Honor, may I be allowed to finish my manifestation? I will not disrespect and interrupt the defense counsel yes, but before once he that, has started. this is no disrespect, sir. Counsel for respondent is recognized. Thank you, Your Honor. Your Honor, this is improper. The improper for trial. Manifestation, this is not a manifestation proper for court procedure. This is instead them telling a story. This is a narration by the prosecution, which is not allowed. This is not allowed by any rule in any court. So what May I be allowed is to reply? proper is that they present their first witness. And We will are be ready. presenting our witness, Your Honor. However, please allow us to freely advocate our position. That's why, Your Honor, including we are the defense objecting. when it's their turn. We will not Counsel object to the respondent, same. kindly let him finish. Thank you, Your Honor. Thank you so much, Your Honor. To respond to you. Sunday Representative Lawrence Defensor kag si Attorney Carlo Narvasa. Gintugutan ni Impeachment Presiding Officer Cheese Escudero nga magpadayon si Defensor sa iyang opening statement. Ginsuguran sini ang iya speech paagi sa paghinambit sa mga insidente kung sa diin gilayon nga nagahulag ang otoridad agod dakpon ang mga involved sa nagkalain-lain nga insidente. Diri na kaginpasulod ni Defensor ang accountability nga dapat sukton sa tanan, tigulang manukon bata, mataas manukon manubo sa sosyedad o kung sa sini nga konteksto si Vice President Sara Duterte. Ginduso pagid sang defense team nga ipapana sa record ang opening statement ni Defensor bangod ginpahayag nga improper for trial apang gin-deny sang presiding officer ang amo nga mosyon sang depensa. Ang pananagutan ay pinapairal sa lahat. Bata man o matanda, nasa laylayan man o nasa katungkulan. The prosecution comes before you today to present evidence for Article 4, establishing that Vice President Sara Zimmerman Duterte committed acts that betrayed the public trust, committed culpable violation of the Constitution, committed high crimes in publicly admitting through a live broadcast that she contracted someone to assassinate the President, the First Lady, and the former House Speaker. Ang kabahin sa opening statement ni Iloilo Representative kag House Prosecutor Lawrence Defensor.